40th Pasalamat Festival sang drum beating capital sang Negros Occidental nga La Carlota City nangin madinalag-on. Summer Fiesta gindugukan sang mga tumalan-aw. Yari ang report. Sa ika-40 ka Pasalamat Festival, liwat ginpamatud-an sang La Carlota City nga ini nagakaangay hingadlan bilang the drum beating city of music and dance sang probinsya sang Negros Occidental. Ang kapiestahan napuno sang sinadya humalin day 1 tubtob sa ginahulat nga highlights. Sa mga dalanon, nagsinaot ang mga La Carloteño suksok ang ilang mga flora and fauna-inspired costume bilang pagpasidungog sa Ginoo sa pagbugay sini sa mga patubas kag kadutaan sang syudad. Nagpakitang gilas man ang mga pamatan-on sa Awit Sayaw Year 16, isa ini sa mga pinakalawig nga sing and dance contest sa probinsya. Ginkoronahan man ang pinakabag-o nga diwata ukon ang Pasalamat Festival Queen 2019 nga si Jordel Joy Catatista, nga isa man ka brand ambassador kag fashion model. 24 ka mga grupo nagpaindis-indis sa tuigan nga flirtatious dance sang Pasalamat Festival Street and Arena Dance Competition. Linibo ka mga Negrense ang nagsaot, nagkanta, naghugyaw, nagdagsa, kag nagpasalamat sa La Carlota. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.